Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. ₱8.8 million nga balor sang suspected shabu ang nakuha sa Kaunda Drug Group sa ipatigayon nga buy-bust operation sa kagabi sa Barangay Singkang Airport sa Bacolod City. Ang PNP handa nga maghatag sa reward money nga ₱100,000 sa makatundo sa lider sang amo nga grupo. Ma-report si Nico Delfin. Naglabot sa 1.3 kilos ang shabu nga nagabalor ₱8.8 million ang na-recover sang katapos ang Police Station 8 sa buy-bust operation batok sa 3 ka mga ginaligar katapos ang Kaunda Drug Group sa Barangay Singkang Airport sa Bacolod kagabi. Pangayaw ang mga nagkaladakpan nga sanday Giselle Bunagwa, 31 anyos kag Michael Ramos, nga lunsay taga Pampanga, kag Rizal Lapag nga taga Barangay 4. Suno kay BCPO Director Colonel Noel Alinio, kabahin ang 3 sa mga ginakabig na bilin nga katapos ang Kaunda Drug Group nga karon ila ginatinguaan nga mapuwag. Kung mapapansin nyo, bakit madami? Bakit malalaking tao? Kasi ito yung link na tinatawag namin. Once na nakahuli po kami ngayon, ang tinitignan po namin dito yung link niya. Yung link, yung kung saan nanggagaling ang droga, kung saan dinadating, kung sino ang possible protector, kung sino yung mga members niya, yun po ang part ng konsepto namin. Nakuha man sa buy-bust operation ang isa ka caliber 45 pistol nga may mga bala. Iniman karon ang ginausi sa kapulisan kung bala na gamit sa mga kaso ng pagpaniro sa syudad. Tinitignan din po namin, kung makikita nyo, meron mga shooting incidents kasi rito na caliber 45 ang ginagamit. Ano po yun, imamatching po namin sa mga previous incident dito. Ang BCPO ang nagtanyag man sang ₱100,000 nga reward money para sa makabulig dakop sa mga ginakabig leader sang drug group. Hatagan man sa reward ang katapos ng Police Station 8 sa Madilalagon nga anti-illegal drug operation. Nagapati si Alinio nga paagi sa kooperasyon sang publiko, mas papabaskog pang kampanya sa illegal nga droga nga muman ang isa sa mga kamangdanan kung nga napili ang BCPO nga Best Police Office sa pungsod. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.